Genesis Kapitulo 1. Ang pagtuga. Sang magsugod ang Dios sa pagtuga sang kalibutan, kag sang tanan nga yara sa kahawaan, ang duta wala pa sing kahusayan, ang mabalod nga kadagatan nga nagatabon sang tanan, nalikupan sang kadudulman, kag ang mabaskog nga hangin nagahuyop sa ibabaw sang tubig. Dayon ang Dios nagsiling, magluntad ang kapawa, kag sa gilayon may kapawa. Kag ang Dios nanamian sang iya nakita, dayon ginpain niya ang kapawa sa kadudulman, kag gintawag niya ang kapawa nga adlaw, kag ang kadudulman nga gabi. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amo yadto ang nahauna nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magluntad ang kahawaan nga magaseparar sang tubig sa duha ka duog. Kag nahimo ini. Gani ang Dios naghimo sing kahawaan nga nagaseparar sang tubig sa ibabaw kag sang tubig sa idalom. Gintawag niya ang kahawaan nga langit. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amo yadto ang ikaduha nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magtingob ang tubig sa idalom sang langit, kag sa isa ka duog, agod magwa ang duta. Kag nahimo ini. Ang mamala nga duog gintawag niya nga duta, kag ang tubig nga nagtingob gintawag niya nga kadagatan. Kag ang Dios nanamian sang iya nakita. Dayon ang Dios nagsiling, magpatubo ang duta sang tanan nga sahi sang tanom, ang nagapatubas sing uyas, kag ang nagapamunga. Kag nahimo ini. Gani ang duta nagpatubo sang tanan nga sahi sang tanom, ang nagapatubas sing uyas, kag ang nagapamunga. Kag ang Dios nanamian sang iya nakita. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amo yadto ang ikatlo nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magpahayag ang mga suga sa langit sa pagseparar sang adlaw sa gabi, kag sa pagtanda sang pagsugod sang mga inadlaw, mga tinuig, kag mga panahon sa pagsimba. Magasiga sila sa langit sa paghatag kapawa sa duta, kag nahimo ini. Gani ang Dios naghimo sang duha ka dalagko nga mga suga, ang adlaw sa paggahom sa kaadlawon, kag ang bulan sa paggahom sa kagabihon. Ginhimo man niya ang mga bituon, ginbutang niya ang mga suga sa langit sa pag-iwag sa duta, sa paggahom sa kaadlawon kag sa kagabihon, kag sa pagseparar sang kapawa sa kadudulman. Kag ang Dios nanamian sang iya nakita. Nagligad ang gabi kag nag-aga, amo yadto ang ikapat nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling, magmadamo ang mga sahi sang buhi nga tinuga sa tubig, kag mapuno ang kahanginan sang mga pispis. Gani gintugas sang Dios ang dalagko nga mga kasapatan sa dagat, kag ang tanan nga sahi sang buhi nga mga tinuga nga nagapuyo sa tubig, kag ang tanan nga sahi sang mga kapispisan. Kag ang Dios nanamian sang iya nakita. Kag ginbendisyonan niya sila tanan, kag ginsingganan ang mga tinuga nga nagapuyo sa tubig sa pagmuad ka sa pagpuno sang dagat, kag ang mga kapispisan magdamo. Nagligad ang gabi, kag nag-aga, amo yadto ang ikalima nga adlaw. Dayon ang Dios nagsiling,
Magpatubo ang duta sang tanan nga sahi sang mga kasapatan, na anta kag talunon, dalagko kag magamay. Kag nahimo ini, gani ang Dios naghimo sa ila tanan, kag nanamian siya sang iya nakita. Dayon ang Dios nagsiling, kag karon himuon ta ang tawo, mangin kasubong sila sa aton, kag mangin kaangay naton. Magagahom sila sa mga isda, mga kapispisan, anta nga mga sapat, kag sa tanan nga dalagko kag magamay nga talunon nga mga sapat. Gani gintugas ang Dios ang tawo nga kaangay sa iya. Gintugan niya sila nga lalaki kag babayi, kag ginbindisyonan niya sila nga nagasiling, magpamata kamo sing madamo, agod ang inyong mga kaliwat magalapta kag magagahom sa bugos nga duta. Ginatugyan ko sa inyo ang mga kaisdaan, mga kapispisan, kag ang tanan nga mga kasapatan nga talunon. Ginahatag ko sa inyo ang tanan nga sahi sang uyas, kag ang tanan nga sahi sang bunga sang kahoy nga inyong pagakaunon. Pero sa tanan nga mga sapat nga talunon, kag sa tanan nga mga kapispisan, ginahatag ko ang malagtom nga mga hilamon nga ila pagakaunon. Kag nahimo ini, gintanaw sang Dios ang tanan nga iya ginhimo, kag nanamian gid siya. Nagligad ang gab-i kag nag-aga, amoy yadto ang ikaanom nga adlaw. Sa masunod mga utod, ato naman nga basahon ang Kapitulo 2 sang Genesis. Madamo gid nga salamat.